Centers ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 665 kapulis nakigbayan sa unang adlaw sang absentee voting sa probinsya. 50,000 pesos nga kwarta nakuha sa pagpang-hold up sang 4 ka persona sa isa ka kapihan sa DSP. Sa balita nasyonal, masobra 3 milyones nga expired COVID-19 vaccine pagaislan sang COVAX. Manufacturers sang sardinas kag noodles nagahirit sang price hike. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes, Abril 28, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Eden. Good morning! Aksyon, ay, dumasaot ko. Saot ka sa Dumasaot ko. Ano yung kapatian ko diha? Doon nakibot man ko ba? Happy Wedding Day! Yes! Kay Aksyon Aksyon ang Defensor. Defensor. Happy Yes. wedding Happy wedding day. Amo na. to you. Amo na. Uy, happy wedding day to you. Happy wedding day, happy wedding day. Kay may Happy Wedding wedding. day to you. Perfect! Mangin, kuha na sa in a matter of sa hours na lang sa pila ng kaoras. Yes. Ang Defensor, Lisay. Lisay. Perfect. Okay. Kag good morning na dira sa aton nga mga nagabortorya sa Facebook. Ang aton nga page i-like, follow and share lang kita mga Yes, kasan. correct. Sige. Doon nag-ano, tapos subong nag-aug yun, tapos sa ako ni Madam Ann, sa Yes, color yes. of the day. Yes, mong blue, hindi ba? Yes. Ano sa kanin? Navy blue? Navy blue. Pero ato niya, all shades of blue. All shades of blue. Oo. Correct. Gaug yun kita sa iya nga birthday. Amo na nga naka-blue kami. Birthday man! Oh, birthday siya kasal gle. Amo na naka-blue kami. Hindi pwede nga daw amulin nakita ta. Oh, true. Hindi pwede, kaya dapat sa amuning adlaw, maamu kita nga color. Yes, correct. No? Oo. Ari na sila. May mga birthday celebrators karon nga adlaw nga mga Yes. friends ta. Si Miss Daliasa. Happy birthday, Happy Tita birthday Dolly. si Melissa Onso Cesar. Happy birthday. Si Jen Agudelo. Happy birthday. Si Tingbon na lang sila Tingbon Ah, may harap pa? Mira pa siguro do si Gingging Arroyo do birthday man siya. Happy Happy birthday. birthday. Happy birthday to you. Yes. May you be more blessed on your birthday. Yeah. Oh, wow, ko na. Pamatian ko, Mayor, be blessed. Mayor. May you be Pwede mo blessed. hihinayan ka ba? Ay, hindi na lang. Kaya para makabati ko na later. Aha. Sige, go. Hi, Janet Cabanes. May aga from Paranaque, Manila. Of course, Sale Aqua de Sousa. Congrats kay Action A. Joanne Salmete Siha, good morning. Thank you so much sa pagpamati. Of course, araman si Thea Kim Eriman. Good morning, Action Boy kag Gorgeous Eden. Thank you so much. Dennis Nuestro, good morning. Good morning man sa mga taga Woodfire, Bacolod. Salamat sa inyo sinipagpamati. Of course, Ma'am Ana Sinoro, dira sa may La Carlota. Action Sexy din ka, Action Boy, Happy Wedding. Ikaw yung nag-greet niya Happy Wedding. Sakay. Hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Ikaw ang nag-greet niya Happy Wedding. Hindi Nalipat kay na siya nalipat na sa magsugpon guro nga nga Happy Wedding Action nalipat na sa guro nga nakasal ako iya mga 40 mga 38 years ago. 38
years ago? Yes, ako na. Grabe ba ito kidugay? Ano man, laging palagpatan ko lang. So ano ka nagpakasal? 14. Kaya pila ka pala malasubong. Diba, no? Mga 28 years ago siguro. Yeah. Alam ka very far away. Very far away. Far away lang hindi lang very. Ano ko ba sa akon nga, man, nga awkward ko. Duga, Ako ganito. dumatapungulay kami nga duwa. Ay, di ako bangko di kasi magamuna ng demo bago. Dumatapungulay kami nga duwa. Sige. Sino pa na dati nga nadambe? Kay John Mar Edianel, watching from La Castellana. Good morning. Kay drama kay Mayor Mai, of course. Morning dira sa imo, no? Kag sa kay Miss Jinky de Alagdon, who is also watching sa aton sining live, FB Live, no? Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo. Hello, good morning. Okay. Miss Lily King. Yes, thank you so much for the listic. Listic. Channel 3. Channel 3. Hindi, lakay 3 ka mo. Oo, tatlo kami. Channel 3. Yeah, baka pa tayong gamit. Kito na huya ko. Why pa mo ka meet personally ni Miss Lily Wala King? pa. Karon, karon kay she will be Siya. attending the wedding. Ay, perfect. Perfect. Nga English si Ma'am Niliking. Ha? Nga English. Hindi ah. Ay, hindi ah. Habi ko, dumapapasabak mo. Kayo mabalon. Sako pa taga ni mag-English ni siya. Mabalon ko da. Kay kabalo ko may English ko da sa dalom. Sa Ara da. misa mo. Isulod sa bag mo kung may bagaman to. Oo, makuha lang ko karon. Mabalon gawa. So, okay. Kay Ray Flores Baryoga from DSB. Standby na kita sa mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Detalya na sang mga balita lokal. Nangin matawha ang pangumpisa sang tatlo kadlaw nga absentee voting kahapon nga Miyerkules para sa mga pulis sa probinsya nga ginahiwat sa Canlaon Hall sang Nokpo Compound. Suno kay Nokpo spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, 665 sa 1,753 ka pulis ang nakaboto na sa unang adlaw sang absentee voting nga magatakop ini sa maabot nga Biyernes. Lakip sa mga nagboto ang na-assign sa city kay municipal police stations, provincial headquarters, provincial mobile force companies sa idalom sang Nokpo, national support units kag regional mobile force battalion. 95% handa ang Bacolod City Police Office sa ginapaabot nga local kay national elections sa mabot nga Mayon Huwebes. Sino kay Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, may kapulisan nga ipahamtang sa mga polling precincts kag may charge man sa pagtransport sa voting counting machine. Sino kay Gabana, may naka-standby nga quick reaction team kung kinahanglanon ang reinforcement. Magluwas ini, may mga beat patrollers kag mobile patrol nga magalibot sa mga dalanon. Ginpatayan kahapon sang aga ang simultaneous logistical readiness test and dispatch ceremony sa BCPO headquarters. Sino kay Gabana, luyag nila ipasiguro nga may mga salakyan gamit ang kapulisan bilang paghanda sa ginapaabot nga eleksyon. Gin-hold up naman sa 4 ka tawo ang Tambayan Cafe sa kilid sang National Highway sa Purok Esteves, Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto, mga alas 6:39 kagabi, Miyerkules. Ang tagias niya mong isa kanay konsihal sang DSB nga si Mulot Prudente, nga residente man sa mga barangay, kag natabuan sa sining insidente. Suno kay Barangay Bunga, punong Barangay Romeo Mollenido, sakay sa 2 ka motorsiklo ang 4 ka mga suspetsado kang nagdulog agud mag-order sang batsoy. Doon nga pa ni Mollenido, nakibot na lang tag-iya kag customer nga nagdeklara ini sila sang hold up, dalataya sang armas lutang. Palayag pa sang kapitan, nakuha sa mga suspitsado ang 20,000 pesos nga personal nga kwarta sang tag-iya. Sumuman ang benta nga nabulanta nagdangat sa 10,000 pesos kag 20,000 pesos naman ang nakuha sa customers. Nagatingwa pa nga nagbato si Prudente pagi sa pag-agaw sang armas sang suspitsado, apang wala ini matigayon kag dibuanas nga wala man siya nalutangan. Ginabulong karon sa Cadiz District Hospital ang 40 anyos nga lalaki matapos ginluthang sa crossing Paho, Barangay Luna, Syudad sang Cadiz sang Martes sang hapon. Ang biktima ginkilala kay J. Michael Siquito, samtang suspetsado ginkilala naman kay Kenji Piamonte, isa ka government employee kag dun sa nagapuyo sa among nga lugar. Sa inisyal nga pagpanunsisa ni Lieutenant Colonel Hiljan Despi, samtang nagapaligo ang biktima sa guwa sang ila puloyan, hinali na lang ginluthang ni Piamonte gamit ang wala may baloan nga kalibre sang armas luthang kag nakapalagyo sa kay sa iya motorsiklo. Si Siquito ang gindala sa ospital matapos nakaangkon sang pilas sa lawas.
20 naman ka mga soldado sa idalong sang 62nd Infantry Battalion Philippine Army sa barangay Libas, Banwas sang Isabela nakabaton sang Military Merit Medal with Bronze Spearhead Device nagikan sa 3rd Infantry Spearhead Division. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, gipangunahan ni 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo ang paghatag sang award sa duha ka mga opisyal samtang 18 naman ka enlisted personnel. Duha man ni Pasaporte ginpasidunggan ni Arevalo ang mga awardee matapos ang madelagon nga enkwentro batok sa 24 ka miyembro sang New People's Army sa Sitio Halog, Barangay Sandayaw sa siyudad sang Giulngan. Sa itong natabo, inis ang talikdan ng Abril 21, na-recover sa militar sa lugar sa enkwentro ang isa ka R4 rifle, isa ka KJG-9, mga magazine, NPA flag, ag madamo pa nga iban. 500 ka mga estudyante sa senior high sa University of St. Lasal ang ginpaidalam sa virtual ng orientation angon sa basic disaster concept, disaster preparedness ng community emergency response protocol sa school setting. Ginpahid ni Dr. Ana Maria Laarni Pornaan, pamuno sa Bacolod CDRMO, lakip sa gintalaka in disaster risk reduction management system, linog, fire safety, community response kag iban pa. Sunod kay Pornaan, tinutuyo sini nga magiyahan ang mga estudyante sa pagbalay sa family emergency preparedness plan kung ano ang himuon antes sa tion kag pagkatapos sa kalamidad sa pihak sang pandemya. Masobra 3 milyones nga expired COVID-19 vaccine pag-aislan sang COVAX. Samtang manufacturers sa sardinas kag noodles naghirit sang price hike. Ang detalye sa mga balita national sa magulik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante. Morning dira kay James, okay na? James, morning. Okay? Sige. Kay Ma'am Luing Melos sa Bago City, kay Belchor Melos, morning. Yes. Christine Menyes Villalobos, si Teacher mo Romela Ilustre Teacher Romela, good Arevalo. morning. Yes. Kamusta mga kamanihan to da? Mani, may mani sila. Ngayon ba ko di ba mo-order ko to mani? Gani man. Sa Mapa-order, galit Hindi, naman. si Kwan na mo, Si si Mamelos. Mang Luing na, ang Kwan. Ako gani, arud, gani kay The Candidates Forum. Tamyaw sa pamilya Alfiere. Pamilya Alfiere, natamyaw ka mo. Iyo man. Di ba? Sakto man.
Miss Ka-funny. Jinky. Na. Oh, ginatamya ako. Ay, dyan, pire, ho. Tamiyaw ka mo ni, kuhan, ni Richard. Richard. Sa kay Ma'am Jinky, thank you for the stars. And Mr. Arthur Jeff Villasor, morning. Kag sa ilan ni Ma'am Van, ari man si Ma'am Van Mayo. Dr. Yes. Matt Mayo, morning dira sa imo. Okay, afternoon gali sila. Ma-dinner out naman sila guro mo or ma-gym danay. Afternoon gali sila. Afternoon sila subong, no? Oo. Yes, I think. Afternoon. Blabanta ko mga alas 3 to subong sang hapon. Pasado alas 3. Basta hapon. Basta pasado alas 3. Hindi pasado alas 3, pasado alas 5. Basta hapon basta safe hapon. Si Lolet kag Jody Alagdon, morning dra kay sa pamilya ni Miss Jinky sa DSB. Martin Aliling, Ana Sinoro aran mangyapon. San unid ang mani? Sa Saturday lang pila katab kay mag-go kami Bacolod sa Saturday. Ta. Upod sila gyapon ni Ma'am. Okay. Akon isa lang kuya kay tagpila to gani man. Tag di lipat ko. Sige. Akon mga kwal guro tatlo guro. Apata na lang ako ni isa. Hindi, tatlo tani mo na isa mo kay dom lang akon mo. Good! Good. Pagtarong mag-order ka, karon magtalang-talang. PM na lang ka, sir. Ang bala ko tanay ko tagpila. Kay Maria Merlin Espinosa from Dallas, Texas. Good morning dira sa mga taga-Texas. No. Good morning. Doon sa Piak Bangga lang ba? Daralo sa doon sa tupad balay lang ni Hada kung doon si Linsong komedya ba? True. Da sa may mambulok. Ang aton ng krao. Sa kraw. Mustada. Nga lamayo. Galing kay ka pa ako. Mas masyado ka di magyaw. Sige lang 5:22. Tes lingko pasado alas 5, hindi ko na kayo na eh. We're at Kung hindi pasado alas 3, pasado alas 5. Sakto ka, Ged. Okay, nag-gym na sila, so arat na sila sa gym. Sige Si Doc Matt Mayo, yung kag si Ma'am Van, kung sila noon daw mga health buff balang tawag natin. Yes, kiduwagin sila kuha niya gym. Duwagin sila gym ya. Oo. Banding nilang gym. Ako gani maka-gym ko isa ko kabulan, sa bulan way naman. Kapoy. Kagi mo ko gym action boy, kaya ka beautiful, naging ko wala ka sexy. Tago naman sa iban. Binli ang iban. Kung din ka beautiful si mo, naka-red ka, kag naka-backless. Backless. Oo, gawaw. Later, naman, backless mo yan. Wow, mga. Super pakiyo. Nawala lang yan ang juice. Mami Ems, bata mo din ay. Super. Katuyo, wala. Ay, Diyos Sige me. na. Mami Ems sa boso, bata mo din ay. Super, wala lang kami run. Ang mga ginawa lang, subong mo, sa una, so, nabtag ko pa yung nagkapag-stop lang. nga wala Facebook Live. Timis yan hindi maglamoy mo tsura, basta beautiful yung voice. Subong niya, kuhan kagid yan, o halong kagid. Subong yan, nagka-pressure. Ikaw nga dapat, ka-beautiful. Sa nga ko na. May lang ipadala ako ni Ma'am Van. Bye. Correct. Thank you so much. Che Zamora, may aga man dira sa imo, sa may Pulo Pandan. Kay Melvin Peñafiel, good morning man. Karon backless ka man gyapon? Yes. Duwa na ko nakita kung awawhang likod mo. Dua ka back. Dua ka back. Back to back. Back to back ko karon. Section Dorel sa naligan, tuwawha man ang likod. Sige, wala man kami pangkita sa tuba kung nilikod. Kaya mo lang magyapon kung tuba, ipakita naman doon likod. Diba, no? Back to back to back. Tapos sa balok ang mga tuba, actually, din ang imukwan, may bukol lang naman. May cyst. Cyst. Kalain, boy. Bye, boy. Kaya congratulations kay Lawrence. Kay best wishes kay Glazen. Congratulations. Congratulations sa ila wedding kahapon nga adlaw. Yes. Si akon mga ihada kag ihado Lawrence Hobson May lang and mula ka di subong ko ni action an nga ihado. Ihado. Nga manino nakadugin consider yaman ang imo nga schedule. True. Hindi kay kabalo ako ng rason, hindi sa kuno gusto nga gapungko ko da sa presidential table. Gusto ko na malibot-libot ako iya. Ay ikaw galing mabangka. Ako imuon niya nga daw kuan entertainer sa mga guest.
Siling ko dito lang ko sa resepsyonan. Hindi sir sa simbahan. Kaya katuya kay kung mag-abot mo lang mabisitaw. Ay, ala! Ano? Ay, ikaw gituguling kaming committee. Kung kaming kumiti. Duwat na to hupdan. Na, naman siya. Sige. Hupdan na ka to kay mama mo, tanong. Paro-paro, Jay? Hindi Paro G lang, isa lang mo. Kay Sir Lorenzo Magsipok. Good morning, man. Yes, good morning, Sir Lorenzo. Dira sa may La Carlota. Bathala Real. Ay, love gi kuya wala yan ni Ma'am Van. Oo. Pretty na iya si Miss Gorgeous. Gorgeous na pretty pa. Ote, sila laban kay Miss Ida. Wala na iban niya? Wala na bili ng iban? Binlada lang sila, ma'am. Kaya mo, yaman tama si Ibash tabla. From Iloilo. Ano naman? Kadusuan, sang tikang ni Amy. Ha? From Illinois? Ano man? Hindi ko kaintindi. Ako man Sino din. nga Amy na niya man? Si Amy Preston guro. Bot or Marcos? Ano Tikang ni Amy do. Hindi, si Amy guro da sa bago la. Standby na kita sa mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa Ang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Detalya na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag sa Department of Health nga hindi na kinahanglan magpagawa sa kwartang gobyerno para maislan ang masobra 3.6 milyones ka doses ng COVID-19 vaccines nga nag-expire sa Pilipinas bangod pag-ailisan ini sang libre nga COVAX facility. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III sa gin-air nga pagpamulong-pulong ni Presidente Rodrigo Duterte sa state media samtang ginapata nga nakikita na sila sa matiglawasang Vaccine Sharing Alliance. Ang COVAX facility ang ginhimo agud siguruhon nga makalambot ang bakuna bisan sa mapigado nga mga pungsod. Ginpakamalaot ni Attorney Ferdinand Topacio si Senator Richard Gordon sa padayon nga paggamit sini sa issues ng family controversy para sa iyang kandidatura. Sunog kay Topacio ginpapreso lamang sa kaso nga contempt durante sa Senate hearing ang iyang mga kliyente nga Senday Family Director Lincoln Ong kag Family Secretary Mohit Dargani. Apang ginpagawa na ni Gordon sa political advertisements para sa May 2022 election nga ang duha ang may kaso nga graft and corruption. Ginpahayag ni Topacio nga sadto pa man klaro na sa ilang paggamit ni Gordon sa issue para sa iyang re-election bid. Rason nga sulod sa anong kabulan wala sa gyapon na hilmay Senday Dargani kag Ong bisan pa nga tapos na ang Senate investigation sa family kay naka-recess na ang Senado. Ginpagwa naman sa publiko sang Department of Trade and Industry nga may food manufacturers nga luyag magpasaka sang presyo sa ilang mga produkto bangod sa pagsaka man sang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Ginpahayag ni Trade Assistant Secretary Ronel Abrinica nga 3.5% ang luyag nga mangin pagtaas sa presyo sa mga nagahimo sang pila ka brand sang sardinas kag noodles. Apang ginpahayag ni Abrinica nga ginatun-an pa nila kung nagakadapat nga paboran ang gusto sa mga manufacturers. Suno pa kay Abrinica, ginrason sa sining ginaduso nga pagpasaka ang pagsaka man sang production cost bangod sa pagtaas sa presyo sa mga produkto sang petrolyo. Nagpanumdum naman si Presidente Rodrigo Duterte nga magsunod sa minimum public health standards sa mga voting centers sa mabot nga Mayo 9 eleksyon para malikawan ang panibagong COVID-19 surge sa pungsod. Sa Talk to the People ginpagwa
Abril 27, nagpabutyag sang pagkaalarma si Duterte sa posible pagsaka sa COVID-19 infections base sa separado nga reports ng Octa Research kag DOH. Una gin reports ng DOH ang 50% nga pagnubo sang compliance sa minimum health protocol sa NCR nga posible magresulta sa 25,000 tubtob 60,000 ka new COVID-19 cases sa kada adlaw sa nga tunga-tunga sang bulan sang Mayo. Ginbolgar naman sa Philippine National Police nga pila sa matatakpan nga miyembro sang private armed group sa Mindanao ang miyembro sang local terrorist groups. Ginpahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo nga base sa ilang nga pag-imbestigar mismo mga politiko pa ang nagakuha sa serbisyo sa mga terorista para gamiton nga bodyguard sa panahon sa eleksyon. Suno pa kay Fajardo, nagaparaan pang ilang nga pag-imbestigar para mahibaluan ang pagka-imbulbado sa mga politiko. Ginimo ni Fajardo ang pahayag matapos ginanunsyo nga 20 ka miyembro sang PAG ang ilan na aresto sa Mindanao. Nagapangita pa sang dugang nga mga volunteers ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV para magbulig sa pagmonitor sa 2022 elections. Lakip sa ginapangita sa PPCRV ang poll watchers, voters assistance desk staff kag encoders. Target sa organisasyon ang 5,000 ka volunteers para sa piniliay. Ginpahagi PPCRV Legal Counsel kag spokesperson Attorney Van de la Cruz. Importante mga volunteers nga mo nagabantay sa mga balota kag masiguro nga masunod ang democratic process. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo news team. Aksyon, Eden Abos. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!